Samtang nagapating punong barangay sa barangay E. Lopez Silay City nga ginabantay sa 40 tubtob 50 anyos ang mga suspect na naglampos ng bato sa Bornales siblings. Sa interview sa Momo Radio kay punong barangay Joel Valdez Arce, nagapati ini nga yara lamang sa lugar ang mga suspect samtang padayon ng pagtipon sang ebidensya agud magkumpirmar kung sino gidman ang mga suspetsado. Suno diri wala sa husto nga paminsaron ang naghimo sang krimen sa pagpanakit sa mga kabataan. Madumduman nga antes sa nagpauli ang giloy sa mga biktima gikan sa luwas ang pungsod, nagpost ini sa social media account nga may ginatumod siya nga tao nga mayara na sang pamilya kag kabataan nga naghimo sang krimen amo nga nagapating iloy nga hindi barkada sang iya bata ang suspect. Suno kaya Arce ang nagapangunagid nga makatudlo kung sinong suspect amo ang 15 anyos nga biktima apang padayon pa ini nga naga-recover sa ospital matapos na ginoperahan sa ulo.